Ang isa sa matalandaan labi na gid sa adlaw sang katapusan, sa tunga sang katawan sang unog katawan sang kaway, kung sino ang aton ginasimba kag kung sino ang nagapanag-iya sa aton. Ang pagtuon subong semanal nga pagrosisa, pagtalakay, pagreview, pagtuon sa aton nga leksyon sa Eskwela Sabatika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsia, Negros Occidental Philippines. Ini isa ka Ilonggo nga version sa aton Sabbath School lesson. Kabay pangan Dios magapakamayo mga kauturan sining aton na pagtuon kag sa sining atihon. I am blessed and I'm happy and I know you will be blessed nga ang aton nga mga resource persons subong mga kauturan, ang aton mga ligi sa aton iglesia. Ang una na akong pakilala sa inyo, siya ang aton nga youth pastor diri sa CPAC Church mga kauturan, assigned sa aton nga high school department, both junior and senior departments, Sir John Deloid Coro. Sir, mayong adlaw sa inyo. May hapon, Pastor. May hapon, Pastor Delbert. Sa aton mga kauturan, mga kaudyanan, mga kapaglaong, mayong adlaw sa aton natanan. Kita aning i-bless kita sa Ginoo. Punan kita sa balaang spirito while kita nagatuon sa nisang iyang lesson sa buong semana. Yes, another pastor sa aton nga simbahan diri sa CPAC mga kauturan. Siya ang aton senior pastor, pastor of all pastors, nga na-assigned rin sa CPAC Church. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa'yo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Sir Sergeant Deloid. And kisaton man mga kauturan, kag mga kabiyanan, nga karoon nagpabilin sa gihapon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo kaupod sa sininga programa. Yes. Sa hindi pa kita, ato na naiduko ang atong mga ulo. Kaya ako ang pangabayon si Sir John Deloid pagbasa sa aton sadsara ng teksto. Maluro yun kag langit no namon nga maiyari kami nagapalapit sa imo. Ginoo, natugyan namon ninyo pagtuon. Kabay pang balaan ng Espiritu, magapanagiya, hindi lamang sa amon ng tatlo, hindi lamang sa mga katawan sa luyos ang kamera, kundi ang amon man, most especially, ang amon tumalanaw kag ang amon manog palamati. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunos. Amen. Aton sentro sa pagtuon subong mga kauturan, mga kaabyanan, makita sa Juan, Kapitulo 17, Versikulo 17. Ambal diri, pakabalaana sila sa kamatuoran, ang imo pulong kamatuoran. Yes, and that's really the core of our study this week. Yeah. Last week, Pastor Delbert, kita gyapon upod, Sir John Deloid, ang atong gitunan about the state of the dead. Kung paano ginagamit ni Satanas, ini nga isa sang iya mga hinganiban, his arms, his ammunition, sa iyang pakig-away, sa halin pa dito sa langit, tub-tub sardin sa gidin, sa Old and New Testament, and now in the last days. Karon ang ginagamit naman ni Satanas, ini ang mapintas nga sapat. Kag ang mga sapat, kasapatan diri sa Biblia, labi na sa Revelation, sa libro, sa bugna, o kon Revelation. Manami man ni Sir Delbert, Sir John Deloid, nga maghiliusa ang bilog nga kalibutan. Tanan nga nasyon, yes. I had the privilege to visit Europe. Yeah, and I've seen ang kadiferensya, ang progress dito compared diri.
But I still believe that there is no place like home na may Gyapon ang Pilipinas. Yes, Pastor Delbert, ano ang imo na ma-introduce sa aton nga leksyon sa sining nga semana? Sa negligan nga semana, Pastor, aton natunaan sa nasalingunaan, State of the Dead, nga ginapatalang sang kaaway ang mga katawhan, agud mag-upod sa iya, kagbaghampin sa iya. Sa pagkakaroon ako nakita dere, nga kung hindi siya mangin madinalagon sa pag-presentar sang kamatuoran, kag hindi siya makita nga matuod, magagamit siya sang pwersa. Kag sang pag-persiger. Yes. Human agents ang gamiton niya. Mga power, mga leaders, kag iban pa nga pamaagi, yes, sa pag-persa sang katawan. Kay kabalugi siya nga, perdi na siya mo. Galing kahit hindi pa siya nag-surrender. Okay. Kag ang iya gusto, kahit na-deceive ang one-third and he would like, nga i-duplicate niya ni, nga he will deceive not only one-third of God's people of the world, but all, as much as possible. Yes, Sergeant Deloitte. Dari, Pastor, no, mga kaabyanan, Pastor Delbert, may nakita ko dari nga sa itong introduction, no, may ara asing biochip na ginatawag or very chip nga sa patient sa isa ka hospital, may ara ni sila. So, kung iscan ini nga biochip, makita ang medical history. Mm. Kag tungod sini mga abyan, para sa mga damo nga mga tao kag sa iban nga mga professed Christians, amo kuno ning ginatawag nga mark of the beast. Mm-hmm. Nga tungod sini gakabalaka sila kag gani sa mga barcode sa mga pagkaon ini mga Mason order, mga Illuminati, para sa ila amo ni siya ang mark of the beast. Pero subong nga si mana mga abin, aton tunan kung ano gidning ginatawag nga mark of the beast. Kahit sa aton sa tsara ng teksto, pagkabala na sila sa kamaturan, kaya ang imo pulong kamaturan. Yeah, Revelation's final conflict. Ari di Pastor, ang punto about worship, nga ang issue in the last days is ownership and worship. Pastor, can you explain a little bit? Yeah, Pastor. Masintro ang pag-simba. So, ang kalibutan sa mga ginamo, Pilipinas kay China, territory, economic, or whatsoever, ang iba ng mga bahin sa pungsod, economic, and what's sang kalibutan. But it will boil down all the way through worship. So ang pagsimbaya sa ulihing adlaw, amugid siya ang pinaka-core nga issue sa kabuhi isang tao. So whether ikaw ara sa sakay Satanas, kay may siya may tanda man, kag may ara man siya mga ahente nga gamiton, and in fact they have triumvirate, may ara man siya the beasts, the false prophet, kag ang yawa batok sa kay Ginoong Hesus, sa Diyos ng Amay, kay sa balaan ng Espiritu. And the focus of conflict is worship. Because Satan, even though he is been defeated, naperde na siya, pero hindi siya magpasugot. Hindi siya magpasugot niya, naperde na siya. Because he wants also the throne. Gusto yung man may ara siya sang throne. Nga bisan perde na, pero wak-wak lang yapon. Kahit hindi gin siya gustong magpalupi. Yes, Sir Gentiloid. Dari Pastor, no, sa aton nga Sunday lesson, no? Dari mga abyan sa Pinadayag 14, aton magkita dari nga ang the first angel message ni Gahambal dari nga fear God and give glory to Him. Tapos worship Him who made. So mga abyan, maghambal kita nga worship, labot gini na ang creation sa pagka manunugas ang Ginoo. That's why mga abyan, mga kautoran, Satan hates the Sabbath. Grabe gid niya kaakig sini, gidaw na init gid siya sini sang adlaw nga tinuod nga inog adlaw nga nagpahuway. So, gatungod nga ang yawa naakig man sa adlaw nga nagpahuway, naakig man siya sa mga tao nga magabantay sini. So, he hates the Sabbath, he hates the Sabbath keepers because he hates the Creator. Gani mga abyan, ginpagwaya ini nga evolution mga 2 centuries ago tungod sa kaakig sang pagka creator sang Ginoo, nagpagwa siya sing lain nga teorya nga among evolution, nagapakita nga ang kalibutan wala gintuga sang Ginoo,
kundi nag-evolve lang halin sa gamay nga organism pagkadto sa kita subong mga kaabyanan. So ang ako mahambal mga kaabyanan nga importante gid ning adlaw nga inog pahuway kay nga ini makita ang aton loyalty dira sa aton Ginoo. Yeah. Salamat Sir Dendel kanami gid Pastor Delbert, thank you man. Mga kauturan, isa pa din nga ako ng sapuan, Pastor. Kung mag-mensure ka na kita, creation, mm-hmm. may ara ownership. Mm-hmm. Sino ang nagtuga sa imo? Yeah. Oo. Na, ti, ang nagtuga sa aton, amo ang tagiya naton. Mm-hmm. Amo ang tagiya naton. Oo. Kaya kita iya ginhimo, iya kita gintuga. Therefore, he is our owner. Na, ti, ang isamang kapunto, nga kung sino ang imo ginasimba, mm-hmm. siya ang imo tagiya. Mm-hmm. Hindi ba? Tibisan sa aton mga nubya, sa aton mga asawa, ang tagiya sa aton kay sila ginasimba naton, sila aton ginanat ni sila ginasimba. Sila ang aton ginerespeto. Sila ang gapanagiya sa aton. And that's the point. Yes, sa Monday, Pastor, you mentioned kay na. Nga si Satanas, sang ligad ng mga panahon, ang gamito niya is deception, pagpatalang. So last week, ang gingamit niya ang pagpatalang sang doktrina. Okay, ang theory sang immortality of the soul, nga kalag hindi mapatay. Nga sikwahi, iwala kamaturan halin sa balaan ng kasulatan. Kagkun hindi ang madala sa deception, dalo niya gid sa pwersa. Yeah. The coming crisis. Ano ni Pastor ang coming diri? Diri sa Lunes, Pastor, nagpahayag diri na hanungod siya sa isa kasapat nga nagikan sa dagat. So, kay ang bugna, 14-7, kag 4-11, kag 12, kag 17, nagasaling siya nga simbaha, sino simbahon? Ang manunuga, the Creator. The Creator. Oh. Karon ang yawa yama gusto man siya nga siya simbahon. Simbahon. So may ara tanda ang yawa, may ara man tanda ang manunuga. Ang tanda sang manunuga amo siya ang adlaw nga inog pahuway. Kay amo na siya ang iyagin bilin sa iyong makatawan. His people, perhaps this is not I want to be clarified with this, Pastor, because this is not only the seal for salvation. Mm. This is a outward seal that we are identified with God. Yeah. Kag in the Old Testament, the Israelites, they know that they belong to God because the only difference, ang isa lang gid ka diferensya sa mga Israelinhon, sa neighboring nations, tungod kay sila, is Sabbath keepers. Sabbath keepers. Even until now. Uh-huh. Sabbath keepers sila. But towards salvation, our seal is the seal of the Holy Spirit. Ginsilyuhan kita sa kaluwasan sang balaan nga espiritu. Kag ang aton pagbantay sa adlaw ng puway, it's not towards salvation, but hindi agud nga maluwas ta, kundi as manifestation nga ginluwas na ta sa Ginoo, ara na ta sa Ginoo, we belong to God already. Yeah. Ara na ta sa Ginoo. So we are been sealed with God as outward manifestation. Karon ang sapat nga nagagwa gikan sa dagat, may ara man siya iya, kagamiton niya, kag may otoridad siya nga ihatag pagid sa isa kasapat nga masunod sa iya. And this Revelation 13 napahanungod siya into the last days. Sa katapusan ng mga the timing is in the last days. Sa nasiling ko na if he is sa nasiling mo man pastors, if he cannot resolve it into deception, he will resolve it into force, coercion, fear and persecution. Pagka instill sang kahadlok, pag persecute, pag puwersa. Yeah. Pastor, kanami isang punto mo nga akong liwat isak yan. Isa sang mga talandaan sang katawan sang Ginoo, Sir John Delight, sa una nga panahon versus other nations is Sabbath keeping. Ang iba niya nga nasyon wala nga Sabbath keeping. Karon, ang Sabbath keeping is one of the signs of God's ownership. It is not a seal of salvation. It is not. Okay, yeah. But as what you have said, it is an outward manifestation that indeed we are saved by grace. Yes. So, outward manifestation nga nagasimba kita not because we want to be saved. Yeah. Yes.
we are saved and then nagwa lang na iya as part of our manifestation that indeed we love God and He saved us. Yes, Sandir, sir. Okay, so, no, do, kanami mga kauturan, mga kaabiyanan, hinga itong lesson. Dari sa Monday, mga kaabiyanan, mayroon ako din nakita nga picture ba nga ma-metaphor natin sa kay Satanas. Ang yawa mga kauturan, daw kubra ba lang agin utod ang ulo? Mm. Tapos, daw ang ilawas, wala na sang gagiho, ang ulo na lang. Pero kung kaptan mo na ang kubra, may chance pa siya makakagat sa imo. Kung makakagat siya mga kauturan, ginabuhos tanan sang kubra ang tanan niya nga venom sa imo. So, the same thing ang ginahimo sa ngayawa. Though, utod ng yaulo, katong kung napirdi man siya dito sa langit pa. Sa langit, nagdiri sa pag-cross ni Ginoo sa Kalbaryo. Kaya tungkol nga napirdi na siya, hindi siya gusto nga, siya lang ang pirdi. Ang mga ginhambal ni Pastor Dalbert, ni gusto niya sing damo sa sing badala, nga mapirdi man, nga maupod sa iya sa kalaglagan or sa impyerno mga kautoran. That's why, humble ni Pastor Dalbert, nga he will use deception, magamit sa sing deception. Ano yung deception mga kautoran? Pagpatalang sa aton. Kung hindi ka lang madala sa deception, gamitan niya sing kusog. Kag-amon ni mga kautoran ang resulta, mahimo nga religious persecution. Mga kautoran, in Christian history, persecution was common. So, mga abyan, as Christians, labi na as Adventist Christians, we should expect persecution. Ganit diri sa aton nga, sa New Testament, diri sa John 16 verse 2, Matthew chapter 10 verse 22, 2 Timothy 3, 12, makita natin din mga kaabiyanan nga, ang mga disipulo, gimpagwa sila halin sa mga simbahan o sa mga sinagogs, kitungod nga, naakig ang mga tao sa ila, labi na ang mga Pharisee o mga scribes, kitungod nga, naghambal sila sa kamatuoran. Ang kagawin mga kautoran sa Matthew 10 verse 22, humble din, and ye shall be hated of all men for Christ's sake, but he that endureth to the end shall be saved. Amo ni ang kanami mga kaabiyanan, though maka-face kita sa mga persecution din sa kalibutan, kung kita maka-antos kag makapadayon ang hambal sang Ginoo, we will be saved. Yes. Mga kautoran. The great controversy, magapadayon mga kautoran, tub-tubigid sa kauling kapanahonan. During the early Christians, ang ginagamit ni Satanas is the pagan Rome. Mm-hmm. Ang pagano nga Romanhon, ang ilang doktrina about emperor worship. Nga hindi magsimba sa emperor persecute. During the Middle Ages, especially during the Dark Ages, ang ginagamit ni Satanas, Christian Rome. Mm-hmm. Kaya ang Roman ay mo ng Kristuhano. The same thing. Pugat ulo sunugon sa stick and pagkaon sa leon. Yeah. I had the privilege of visiting the Colosseum at Rome. Wow. Yes. Wow. It's an experience. Nga dira million and million. Kag makita mo, Pastor, nga Sir John Dillard, may arak ngali nga dungeon sa dalong. Nga dira ginapriso mga Christians. Kag sa piyakman ang mga leon, mga tigri, nga buyan sila dito sa tunga, sa arena. Pagwaon ang mga priso, labi na mga Christians, alin sa prison, kag dito ipahampangan sa leon. Wow. Kag mga amuna. So, and that's it. So that is how the persecution, in the last days, nang gamiton ni Satanas ang mga kasapatan. Yes. Sa aton nga Thursday at Tuesday, identifying the beast, part 1. Ano na din nga beast, Pastor? Ano din nga sapat sa Cebuano pa? Ano din nga mananap ang ari naton makita, Derek? Pastor, no? So, sa karon, sino ni siya ang beast? Yes. No? Sunod dari sa record sa atong Biblia, sunod sa description ni ginhatag sa aton sa Biblia, gintagaan ni siya 42 months. So, ang 42 months, muna to na siya, isa ka bulan, 30 ka adlaw. So, we can times it, 42 times 30, then we can come up to 1,260 days.
and then kay historicist interpretation atong ginagamit as a Seventh-day Adventist Church, then this is tears. Ang isa ka adlaw, mangin isa siya ka tuig. So that is the identification. May ara siya sang amo sina ang kaliwigon sa paghingabot sa mga Kristohanon, and it has been proven by the history. Another thing is, may ulo siya, may isa siya ka ulo, nga napilasan. Kag ang mga tao nag-wonder sa iya, ginsimba siya, kaya nga, supposed to be ikamatay niya na, pero nabuhi pa siya. And that's happened at the end of 1260 days in 1798 when Pope Pius VI bilanggo siya or gin-exile siya paagi ni Napoleon Bonaparte kay General Bercher. So this we can identify sa nasiling mo na Pastor Kagina that the beasts hindi ang sapat gin. Kundi nasimbuluhan siya sa isa ka politikanhon kag-relihuso nga gahong nga nag-gobyerno or nagpangingababaw, may otoridad sa mga Masokuminos 1260 days. Which have you been mentioned is Rome in its two phases. The pagan Rome and the papal Rome. The Christian Rome. And the Christian Rome. Yeah. Sir Gentiloid. Mga kauturan ng mga Abian, no? Ining a lesson dari identifying the beast part 1. May ara kita sa mga signs or mga ilhanan, talandaan. O mga talandaan kung ano ni siya. Diri sa Bible mga kauturan, labi na sa Book of Revelation, naghambal diri sa isa ka dragon. Nga amiling sang dragon nga ini, amo ang yawa. Kag mga kauturan mga Abian, ining nga dragon or yawa naghatag sa sing gahom sini nga beast. Gani diri sa aton lesson nga si Roman Emperor Constantine, when he was converted into Christianity, gintransfer niya ang capital city of Rome from Rome pakadto sa Constantinople nga amon subong ang modern day Turkey. Mga kaabyanan, kagtungod sini mga Abian, nag hambal din ni Isaac Bako sa saka manog sulat hambal niya, by removing the seat of the empire to Constantinople, Constantine made way for the Bishop of Rome or the Pope to exalt himself above all men upon the earth and above the God of heaven. Mga kautoran, ini nga beast, hindi ni siya tawo. Ini nga beast mga kautoran, it is a religious organization that has substitute inabalang usaka sistema sang pagtulunan nga ginbuslan nila ang kamatuoran nga halin sa Biblia sang ilang mga human reason or human decrees mga kautoran. Kag ini siya nga beast mga kautoran ginatawag or organization or system of belief, ini sila may ara ni sila mga binuhatan. Primero mga kautoran, naghambal ini sila nga ang tawo makahimo sa pag-claim as God. Inigani diri mga kauturan ang pontiff nga ginatawag nga ang pontiff nga ginatawag nila nga amo ang title sang pope, nga amo man ang vicarius filii nga ginahatag nila nga title sang pope. Ini mga kauturan, isa ni ka mga ilhanan, mga talandaan nga may isa ka tawo nga nagaklaim nga siya representative or bulos sa Dios. Ikaduha mga kauturan, inibalang tawo nga nagaklaim nga ang tawo pwede makapatawad sang mga sala. So ini ginahim ini sang medieval church nga ang mga pari nila makapasaylo kuno sang mga sala. So ini mga kauturan, ang ining beast ni aton ginatawag amo ni ang papa si mga kauturan. And that's correct. Yeah, when Rome give up, I mean when the Roman Empire give up Rome as the capital, kag nag-move dito sa Constantinople, sakto na ang nabilin sa Roma amo ang bishop, eventually became a pope. So amo na, and then gintagaan sang kaaway sang ni Satanas ining institution o ining nga klase sang pagdumalahan sang otoridad until the point nga pwede na sila makapasaylo sang
isang kasalanan. Pwede mo na mabakal ang kaluwasan. And that's the point. So, grabbing autoridad ang ginatang mga autoridad. Nga even up to this moment, ara lang gyapon nagapabilin ina nga mga doktrina, ina nga pagtuluan. Yeah. So, amo na gani ang resulta sang reformation. Kahit ang iba ng mga pari, hindi na namiansin ang doktrina and reformation came. Yeah. But balik kita sa atong leksyon. Grabe yung gahom ang ginatag sang ni Satanas, sang kaway, sa sini nga institusyon, sa sini nga sapat, mga kaptor. Yes, sa atong nga Wednesday pastor, identifying the beast, part 2. Ini nga punto 3, natunanta na ni sa lesson 4, about the 42 months, 1,260 days, times, and half a times. But do you have some more insight, Pastor, na aton mahatag? Before ma-proceed ko, Pastor, na gusto ko to i-salamatan si Pastor John Deloitte sa iyang punto kagina. Nga, there is a Biblia. Makita natin nga, we are not just only pointing our fingers to others. We have the biblical basis. Blasphemy. Ang humble arag, klaro, kaya Revelation 13:1. Saan unang matabo? When we claim that we are equal with God, yep. And we have the prerogative of God. Yes. And we are not just pointing our fingers, but there were churches, and maybe we have the tendency. We have the tendency to nga kita ang sundon sa sulod sa iglesia, oh. Kita ang... Kita may gahom. So, no, kita lang may arang kaluwasan. Nga pinag-isaton, arang kaluwasan ko. Go ahead, Pastor. So, when we claim that we are equal with God and have the prerogative of God, amo ni siya nga punto nga dapat blasphemy happens. Nagkatabo sa ato. Now, identifying the beasts, part 2. Sana sali mo na, Pastor, ato na nindiscuss and then partly ako naman kaginagin hambal. One thing here is that sa ulihing adlaw, idugang gid yan. And then later gani, naghambal gid, based sa statement mismo sang Papa, nga he said that Sunday is the day of the Lord. So masiruin gid siya tanan, the day of worship will be the center, which is the final conflict, the determining conflict is that whether we are in the day of the Lord of God, amogidya ang Sabbath day, or ang adlaw nga ginhimo sang tao. So, because that day is just only one day missing. Pila lang muna kauras nga missing, supposed to be. And that's the sixth day. That's the day of man. And then here comes the day of the Lord. Ang adlaw gidya sang ginoo, amo ang adlaw nga inupahuay. Yes. Yes, Sir John Deloitte. Ano pang imamadugang sa part 2 of identifying the mark of the... Masugpon lang ko din mga kautura, no, sa mention ni Pastor Delbert, no, nga ang Papa sang medieval church nga si Pope Benedict XVI nagambal gid siya mga kautura nga Sunday kuno is the day of the Lord, which is opposite, contrary sa ginhambal sang Biblia sang Mark chapter 2 verse 28 nga that Jesus the Son of God is the Lord of the Sabbath. Mga kautura, hindi kita magpatalang sini. Kaghambal pa sang Papa mga kauturan, in defending Sunday, we defend human freedom. Oh, grabe. Yes. Grabe ini nga pagpatalang sa atong mga abyan. Ah, kagina ang authority was given by the dragon. Na imagine makaambal ka mo sina. In defending Sunday, we defend human freedom. Nga ang tao may kahilwayan. Aside from God, man is free. And that's the doctrine nga. Grabe ka. Kung sa Cebuano pa, malimbaw tayo mong balahibo. Because there is freedom outside of God. That's the point. Yeah. And that's it. And who will give this freedom? They. Sila. Makatag. Sining freedom. Mga kuturan, kita ng mga Protestanti, kita ng mga Adventista, we preach in the church that there is freedom in Christ.
And there is another individual who will be telling us that there is freedom outside of God. Mm-hmm. And that is, depending Sunday, we defend human freedom. Yes, Pastor Saton, why na kita time ba? Why na gin? Yeah, beast from the earth. Mm-hmm. So, ini nga sapat, Pastor, sa Revelation 13, sige po, nagsunod dito sa beast, nga, sa sapat, nga halin sa dagat. So, ini siya nga sapat, so as we identified here, sunod sa aton nga leksyon, naghalin siya sa duta. Kay ang dagat, nagasimbolo sang tubig, nga nagasimbolo siya sang damo ng mga katawhan. Mm. Ini siya nga sapat, naghalin siya sa duog nga hindi pa kayo populated, wala pa kayo sa mga tao, kag ulihi nga gahom sang kalibutan. Kag wala na sang iban, in which we can identify, yes, nga ulihi nga gahom nga nagguwa gikan sa Europe. And after Europe, we have the United States, yes, of America. After the Newfoundland, discovered, yes, by Columbus, and that's America. And that's another beast. Another masapat, mga kulturan nga, ginatagaan man gahom sang dragon. Yes, okay. Some more past. Mga abiyano na nauntat ang gahom sang Papal Rome sang 1798, kag nagguwain ni humble ni Pastor Adalbert nga manugtapos ang gahom sang Roma, nagguwain ni nga lain nga gahom. Kag makita ni naton sa history, mga kauturan, nga ang US nagkara sang independence July 4, 1776, kag nagkara sila sang ila kagalingon nga constitution in 1789. So, mga kauturan, klaro gid nga USA ini ang beast nga naghalin sa duta. Kay may aran sa sing two horns nga nagapakita sing political kag religious liberty. So, mga abyan, galing lang ini nga land from the land, magapush ini siya nga ang imahe sang sea beast or ang sapat nga naghalin sa dagat pagasimbahon. So maghambal kita mga kauturan nga image of the beast, amo ni siya ang union of church and state. So dira gid magkara na sing pagkapulike. Mga kauturan, bo kadalom-dalom sini, if we have time we could explain further. Nga ini ang Amerika ang simbolo sang sapat nga naghalin sa duta. Whereas mang papasi mga kauturan, ang sapat nga naghalin sa may katubigan. And that's it. Kag ini ang sapat nga naghalin sa duta. Gamiton niya ang iyang gahom sa pagpuwersa, pag-persecute sa katawhan, sa pagsimba sa tong sapat nga halin sa may tubig. And that's it. Mga katunan, Sunday law will start from America. And that's the point. And then, magasunod ang iban nga nasyon, because America is now the leader of all nations. The rest of the nations will just follow to force and persecute us to worship the beast. Wala nang kikita pa noon. Ako noon noon si Pastor Delbert sa iyang last take, and eventually si Sir John Deloitte. Manginigog mga kauturan, ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, wala nagsaad sa aton nga kita pagaluwason gikan sa sining ang makatalagman ng konflikto. Kita magkaagi sa sinya konflikto, pero ang saad niya sa aton, magpailog and endure in faith. Kay ang saad sa aton, kita buligan sa Ginoo nga mangin overcomers, mangin madinaogon, tugtog sa sanang adlaw nga siya magaliton sa aton, gikan sa aton dutan-on nga pagkahimtang pakadto sa Agenaria. Yes, thank you. Sir John Deloitte. Mga kaabyanan, mga kauturan, sa aton panahon subong, hinay-hinay ini nga ginatawag naton nga religious persecution. Gani sa DepEd, mga kauturan, nagaplano sila nga magkara na sing Saturday classes. Mm-hmm. Maayo lang later na napurbahan nila nga hindi madayon nga wala danay sing Saturday classes. Pero mga kauturan, makulbaan ba kita? Mahadlok ba kita kung magkara na sing mga Saturday classes, religious persecution? Gani mga kauturan, makalipay kita kay meaning lapit na matuman ang mga propesiya, lapit na magbalik ang Ginoo. Ano ba ang makabulig sa aton sa pagpabakod sa atong pagtuo? Kundi mga kauturan, amo lang gid ang pagtuman sang pulong sang Ginoo, pagsunod pareha sang natabo kay Shadrach, Meshach at Abednego, nga sila nakahimo sa pagtindog bisan ginforce sila nga magworship sa image sang hari sa Babylonia. Tani mga utod, kung mag-abot ini nga pag-deceive sa aton,
pag-persecute sa aton, pag-force sa aton, makahimo lang gyapon kita pagtindog tira sa Ginoo. Mga kauturan, ara sa aton ang pagpili sa uling mga nadlaw. Okay. We will discuss many things, but we will boil down, mga kauturan, kung sino ang aton simbaw. Simba bala kita tungod ginpursa kita o nagsimba bala kita sa manunuga tungod ginapalangga kaginaigugma ta sila. Ara ang pagpili sa aton. Sa hindi pa si Pastor Delbert magpray, ako na naipasalamatan ni ng aton sponsor, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamone, Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Junjun and Goldie Juligi Jr., Jet and Susan Caro, Doctors Erwin and Rhoda Ardenico, Dr. Norvin and Rosalina Hebieso, Ido and Fimidon Bandes, Amagalutod Jimmy Trino and Anneli Trino, Alex Federo and Ma'am Jenna Federo Ilomar, si Ma'am Marlobel Lorin, Hiruta Lorin, kag Pastor Phil and Marlene Periglino. God bless you sponsors namo. Pastor. May gugmaon ni Amay, dalang panamon ng Diyos sa langit. Salamat sa imong mga pulong o Ginoo nga sa pihak sa mga kabudlayan na amon ginapaabot sa kengapsan ng mga panagon, ikaw may saad, o Ginoo. Gani, buligi kami nga magapadayon, nga matutom sa pagpili sa imo, kag magpabilin dira sa imo. Kay ikaw nagsaad nga ikaw magasilyo sa amon, kay ikaw magapangapin sa amon, o Diyos. Tipigi kami, kaupol sa among kabiyanan, kung makauturan sa pagkakaroon, nga magapadayon kami, nga magamatutom dira sa imo. Walay sapayan sang kahadlok, walay sapayan sang persa, walay sapayan sang kamatayon, kay ikaw magapasag-uli sa gihapon sa amon, sa imo ginharian, kag sa imong trono. Ini amon ginapangabay, nga amon mabaton, kag ginasaligan, nga imo ipagapahamtang sa tagsa sa amon, sa gahong pagsangalan ni Ginoong Hesus. Amen.